Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Suncheck is brought to you. Manila Broadcasting Company. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Holiday subong nga adlaw sa bugos nga pungsod Pilipinas bangod sang araw ng kagitingan
Pizza 9 kita sa bulan sa Abril tuig 2021. Daw hindi yung sitwasyon diri sa palibot sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod kon COVID-19 ang paghambalan mga kaaksyon. Kay subong sini nagpadayon ng meeting o kon pagtipon-tipon sa mga alkalde sang probinsya sang Negros Occidental kag unang gindihon yadto nga magapatigayon sang panibag-ong curfew mga kaaksyon from 8 o'clock sa gabi tubtob las 4 sang aga. Amo nang latest nga report gikan sa Kapitolyo nga kung sa din i-implementar sang probinsya ang panibag-ong curfew las 8 tubtob las 4 sang kaagahon o kon aga, no? Ikaduhang nga gindihon nag-apil ang aton sining nga mga alkalde kag mga iban pang mga opisyal sa probinsya sa National IETF nga ipaidalom sa MGCQ o kon Modified Enhanced Community Quarantine ang bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Ipaidalom sa General Community Quarantine o kon GCQ ang Negros Occidental halin sa MGCQ nga status naton subong, no? Amuning marusubo-subo nga sitwasyon bangod nga naalarma ang mga opisyal sang probinsya sa sining mataas nga kaso sang COVID-19 nga nagalaslas pa diri sa probinsya sang Negros Occidental. Karon nga adlaw to ang Bacolod daw pila to 40 bla kay namo ang report ni Action Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center, no? Marusubo-subo ni sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Balik kita sa kung matigayon nga maprobahan sang National IETF o kon Interagency Task Force ang pangabay sa mga alkalde diri sa probinsya nga ipaidalom sa GCQ, no? Sa General Community Quarantine ang bugos nga probinsya. Di may mga limitasyon naman nga gios nga matabo ini kon aprobahan. Maro sadya-sadyang sitwasyon ini. Balantayan man sa sining adlaw ang report gikan sa Department of Health angot sa mga positibo sang kaso sang COVID-19. Ay, perti, no? Sige, kulat-kulaton ta kung anong mangin response ang National IETF sa sining pangabay sa mga alkalde sang probinsya sang Negros Occidental matapos nga ginpatigayon subong adlaw ang mga paghiwat sang pag-inistoryanay o kon meeting sang mga LGUs kag mga opisyal naton sa probinsya. Diri iya sa Bacolod, sige pa sa gihapon ang paninguha man sa mga opisyal sang syudad kay bisan paano matigayon naton ini nga matap na kontani ang COVID-19, no? Bao kabudlay gi katama sining virus. Gahambalang kita nga wala sang COVID-19 pero tilang tawab lang. Ay hugit. Pero sa mga kaaksyon tang yara sa gwa sang ila sining nga puluyan sa gihapon tandaan tagid nga may social distancing, naka face mask kag face shield ang aton sining nga balon gid sa paglarga nato, no? Amo gid na importante ang social distancing, ang face mask kag face shield. Kunyara kita sa gwa sang aton sining nga puluyan. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod? Magainop na kita, tubtob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakipan mga kaaksyon ang aton sining mga kaaksyon nga naga-monitor
Mga balita naton nasyonal gikan sa News Center sa aksyon no Radyo Bacolod pakarunan ta ini mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, digid kita magsalig ha, kadamo na sa mga barangays nga sige-sige ang ginapatigayon nga contact tracing bangod man sining puwerteng paglaptas ang COVID-19. Sa mga kaaksyon ta sa Negros Oriental, kag sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa bugos nga Region 6, kamusta iya kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayontan nga Ox lang kita sa sining adlaw mga kaaksyon. Paukihon tagida. Importante lang da nga kung way ka dapat kaladtuan, kung hindi man lang ka-importante, mas mayo nga magpabilin ikaw sa sulod sang imo sining nga puluyan. Amo lang na ka-importante, ginapanumdom sa aton sining nga Department of Health, sa aton sining nga gobyerno. Sige, sa kinanda na ko ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:35 ang aton oras. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial mangingkaw ta si aksyon na Abuso, Governor Lacson kag mga local chief executive sa probinsya magapasar sang resolusyon sa Regional Interagency Task Force nga nagapangabay sang duha ka semana nga pagpaidalom sa Negros Occidental sa General Community Quarantine o kun GCQ. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, pagpatuman sang anuman sining pagbago sa regulasyon sang Bacolod bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19, nagakinanglan sang nagakaigo nga pagtuon suno kay Vice Mayor Elcide Familiaran. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, maki-update ta sa sining pag-status umong ni sino ganito action doors? Christian Tulot. Kay matapos nga ginako yay ni kagabi mga kaaksyon nga wala na sang iban nga tawo nga nalamitas sa sining kaso kundi siya man lang mismo, kundi unay ato nga ginpalayag si Joel Espinosa, isa sa mga suspect. Tapos ining si alias Bosyato, katapusan ginakuya na marasmasan na siya siguro kag nagtahaw na ang unod sang utok yan, no? Ay, perteling niya, wala na sang iban nga naghimo. Ako, sir, na-recover sang kapulisan ng espadil kag martilyo nga gingamit sang suspect sa sining kaso mga kaaksyon. Maki-update ta karon sa kay aksyon Eric Magbanwa dira sa area sang police station ay. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni aksyon na Brian Morden, nagdugang sang duwa ka mga pulis sa probinsya nagpositibo sa illegal nga droga. Kagaktibo nga kaso sang COVID-19 positive sa Nokpo nagdangat na sa 16. Kag maki-update ta karon sa Banwa sang Isabela angot sa sining aksidente. Grabe maning aksidente, no? Isa diri ang gin-report patay pero ara pa sa ospital ang isa matapos nga nagbunggo sa simbahan sa San Nicolas Parish Church, no? Dira sa Banwa sang Isabela. Ang ining motorsiklo nga ginasakyan sang duwa ka mga lamharon nga mga motor nga nagamotor kagabi
dira sa Banwa sang Isabela. Pagkaronan taning mga kaaksyon samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon de Naboso. Magpamilya nga napatay sa multiple murder sa barangay Tangub, igalubong na buwas nga adlaw suno sa kay Jonel Nombre. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon no Roger Gotig. Sa syudad sang Cadiz nakaangkon sang 56 tanan, grabe no, ka mga nagpositibo sa COVID-19. Sa isang gid lamang kadlaw, grabe. Ini puro tanan local transmission no. Ibaloon ta na karon sa kay Aksyon Roger Gotti bining balita parte sa sining 56 ka mga nagpositibo. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon na Percival Villamor, isa patay, isa pilason matapos nga makabunggo sa puwertahan sang simbahan ang motorsiklo nga ginasakyan sang duwa ka mga pamatanon. Maki-update na karon Aksyon na Percival Villamor sa report mo dira sa Banwa sang Isabela. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, masubra 922 kalibo ka mga individual sa Pilipinas na bakunahan na sang COVID-19 vaccine. Kag pila ka mga senador dismayado sa manubo nga taripa sa imported pork, mga kaaksyon. Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Gina-acknowledge na lang mga kaaksyon nga yara na nakatunin pagi sa aton siring Facebook Live. Ang aton siring mga kaaksyon, no? I-like lang kag i-share ang aton siring programa, pihong-piho na, no? Kag pakarunan ko lang nibasa mga mensahe ninyo. Importante, i-like kag i-share ang aton sining programa, no? Ayos! Kag sa mga kaaksyon ta sa aton sining website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Kag sa mga kaaksyon ta sa mga YouTubers naton via Aksyon Radio Bacolod, no? Sige, tirahon ta na karon dugay-dugay lang kay mahinang kalaban. Yari ng resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Biyernes, April 9, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 1 kag 13, liwat 1 and 13. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, samtang regaro pahunay-hunay kamo sa sining udto. Pag relax na ya. Sa mga kaaksyon ta kay balugid ko nga relax man isla subong kay ti wala man sang opisina. Because nga araw ng kagitingan, ang iban siniti, may mga obra sa mga pribado nga mga kumbuyahan. No? Sige, kay mabasa tali anay sa mga unang nag-likes kag nag-share sa aton sining nga programa. Mga nag-likes kag nag-share anay unahon ta. No? Sige, daligi lang kay parang bisan paano maka-plastar na kita. Mga mensahe ninyo, pagkaronan ko lang na dugay-dugay. Sige. Okay. May lang pamati sa mga kaaksyon tada, no? Ilabi na sa mga listeners naton, ba listeners sa kay Annie Raffles, may lang pamati Annie Raffles
Then si Ligay Villares Archibar, no? Domi Javier Rose Guevara, kay Merna Nobleza Gutierrez Heltendes, no? Merna Nobleza Heltendes, kay Jocelyn Song Comedia, Homa Lumina, Angie Angeles, may lang pagpamati. Ronnie Mananghaya, dala sa Hufuf, Saudi Arabia, no? Chinchin Rason, kay Day Chinchin, may lang pagpamati dra kay Gutierrez Evet, no? May lang pagpamati Gutierrez Evet. Sa kay Vanessa Mayo, Raul Gostilo, kay Alfie Eusebio, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Christine Minies Villalobos, Alberto Singson, Alunan Suset, Mama Balquinto, correct ni siya, Mama Balquinto. Salamat gid. Atiya Kim Meriman, good morning lang, no? And kay OTTG Romy Alconsa, may lang pagpamati. Likewise kay Jimmy Yong and Efraim, Efraim Agisando, dira sa Manuling Kawayan. Salamat gid, no? Nelinor Bison, kay Nixon Relota Bernardo, may lang pagpamati. Nixon Relota Bernardo. Kay LC Hong Koboy na Fe, may lang pagpamati man. Kay Mateo Magaluna, salamat gid, no? And Isor Obs di Malaluan, grabe nga apelyido ba? Rose di Malaluan. Arnel po di Samparado, Manjorniho, Virgo September, James Teruel, may lang pagpamati James. Kay Teresin Pronyong, may lang pag-monitor man. Kay Maria Melenda Hubilag, may lang pagpamati Maria Melinda Hubilag. Kag Nicole Inoa, Jovan Enriquez Tumo, Merly Dolido Magallanes, and Hermie Alpas. Kag kay Mace Tofago, Miss Mace Tofago, Neresa Santa Ana Bayati Sagmon, and Evelyn Manyoso Rico, no? Evelyn Manyoso Rico, Ricky Galvez, kay V. Bacosa, no? V. Bacosa, kay Alex Fuentes, Rochelle Torbela, Philip Alonsagay, Renz Evangelista, kay Beltran Galieto, Valencia Kinet, Nonoy Sodayon, Elry Honsay, kay Ronnie Sabornido, no? Romy Sabornido. Jocelyn Perez, Dilayla Manlangit, Emily Hindrala, kay Yolo Pugosa, Donna Marquez Aquino, Niel Brian Baloes, Alcazar Siloso Eni, may lang pagpamati Alcazar Siloso Ini, Nonilona Calamba, kay Enery Ermillo, Ryan Arroyo Espuelas, Marilyn Solomon, Joan Mil, and kay Idmar Kilatar, no? Jocelyn Calaman, Kisha Blas, Marcia Cordero, Mamarcia, may lang pagpamati man, no? Rizeling Grass Gailon, and Jocelyn Surigao, kay Yuditorta de la Piña Barbicchio, kay Jonard Tives Tabligan, Armifil Ormando, Jose Roy Osida, kay Marites Isona Gatoteyo, Harry Fabian, Brian Macaya, Christian Roa, Adrian Tayhon Ganag, no? Lino Leonardo, Rocky Ritita Postrano, kay Liberty Cuelon Liberty Cuelo Pason, and Alfred Almaraz Jr., kay Jen Alster Fernandez Damasco, Belinda Alcantara, LB Iran, Guillermo Clarito, and Jimmy Sasel, and Jane Injape, Loribet Hinugin, Escobar Aguilar Robec, Pelton Lipora, kadamo gid sila ba? Sige karon naman ang iban kay hindi madalasan, no? Hindi malakip tanan. O sige, daligid lang, standby mga kaaksyon, manong balik kita sa diligid lamang madugay.
Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11.50 na nga tunuran sa 11.50 na mga kaaksyon. Sige, samtang regaro chibog na kag pahunay-hunay ng halos kalabanan. Dalonta dugay-dugay mga balita. Standby lang mga kaaksyon. Pero pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede. Radyo, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11.51 nga tunuras. Ang masunod nga mga balita nga inyo mabatian, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo, ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw. D3 Bayo, mga kaaksyon. Yari ng balita ta sa nasyonal upod kay aksyon na Dorel Cabato, ini may kangtanan sa masobra 922,000 ka mga individuals sa Pilipinas na bakunahan na sang COVID-19 vaccine. No? Namin ni kay laban na, lapit na 1 milyon. No? Pila ka mga senador dismayado sa manubo nga taripaho sang imported pork. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa Bacolod kag Negros Occidental. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong to. Yes, Action Rex, maayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginapahayag sa karon sa Department of Health akong DOH nga naglabot na sa 922,898 ka mga individual ang nabakunahan na sa bakuna kontra COVID-19. Sa nasambit nga kadamuon, 64% o kon 872,213 ang nakakuha na sa ila first dose ng bakuna, samtang 3.7% o kon 50,685 ang nakakompleto na sa ila duha ka dose ng bakuna. Mayara sang 2,000 o kon 2,670 vaccination sites sa bugos nga pungsod ang nagabakuna sa karon sa 1,936,600 ka doses nga napanagtag sa gobyerno o kon katumbas ini sa 77% sa 2,525,600 shots sang bakuna nga na-deliver man diri sa Pilipinas.
Nahibaluan nga ang 7-day daily average sang nabakunahan nga mga individual ang yara karon sa 22,932 gikan sa 32,940 sadtong Marso 30. Wala man nakapadayon ang 7 ka lokal nga gobyerno sa pagbakuna sa mga senior citizens matapos maubusan na sang AstraZeneca vaccine, samtang iban nagapadayon sa gihapon matapos manhatagan sang go signal sang DOH nga bakunahan ang mga tigulang gamit naman ang Sinovac vaccine. Ang Sinovac ang anay ginatugutan lang sa mga nagaedad 18 tubtob 59 anyos nga may comorbidities, kag ang AstraZeneca naman ang ginhatag para sa mga senior citizens. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal, dismayado sa karon ang pila ka mga senador bangod sining panibag-o nga desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga panubuan ang taripa sang mga imported nga produkto sang baboy sa sulod sang isa ka tuig. Suno iya kay Senate President Vicente Soto III, tani ginpataasan na lang ang minimum access volume para sa mga imported pork products sa baylo nga ginpanubo iya ang taripa. Para naman kay Senator Cynthia Villar, ang chairman sang Senate Committee on Agriculture, nga bangod sa ginhimo sang Malacañang do kaangay lamang nga ginpatay sini ang lokal nga industriya. Ginpahayag naman ni Senator Kiko Pangilinan nga bilyones pesos nga balor ang madula sa gobyerno bangod sa pagpanubo sang taripa sa pork importation. Kung hindi ini pagabantayan, suno kay Pangilinan, magalabot sa 55 bilyones pesos ang gastuhon sang gobyerno sa pag-import pa lamang, samtang magalabot naman sa 11.14 bilyones pesos ang madula nga income sa pagpanubo sining taripa nga dapat kuntani magakadto pa sa mga hog industries. Samtang gintalana sa Lunes nga adlaw ang hearing sa Committee of the Whole angot naman sa pagbulgar ni Senator Panfilo Lacson nga tongpats sa pag-import sang karne sang baboy. Tuod, no? Kay kung isip-isipon mo kung panubuan nila ang mga nagabaligya diri sa aton sa pungsod Pilipinas sa mong perde gina, kaluluoy gina. Tiya nga to yung ga-import, Oo, dito medyo nalipay sila kete makadugang sila sang mas sinuutok mamagas. siniman? Si Presidente Duterte. Pero feeling ko, siyempre, Action Rex, of course, may gina-consult man siya. Diba? Sa kada ano tawag sinigani, gani nga may gabinete siya. So, ang gabinete sininiya ang isa man guro sa nag-recommend man correct. Nga okay na Mr. President amunta lang ni proti dapat gintamod man nilang local industry diri. Correct. Te balantan Action Rex ba si boss or karon may decision Kung may na ba kakulangan gid man ta siguro sang supply sina sang karne na pwede man ta ka-import dira basta hindi lang pag panubuan lang presyo. Correct, Action Rex. Amo to ganing hambal ni sino na gani ni Senator Soto nga kung tani ginpataasan na lang ang minimum access volume ang pwede mapasulod diri sa Pilipinas. Kaya ang taripa tani as is lang bala nga amo sina. Ano man nga sitwasyon naman. Wait may mo kay ilan na Din si desisyon. Presidente Subungao? Wala po ka-text sa iya kundi siya subong. Pero nag-share kagabi si Senator Bongo. Nga upod sila. Nga mayong kondisyon. Yes, Amo lang ginapangita sang publiko kay daw sang Monday daw wala sa ka-address, no? Wala Action Rex. Kay daw sa ganing schedule dyan naman sa Monday. Daw may schedule sa daw wala problema. Doon ka depende. Abi kung saan man siya pagwa sa iya palayag. Gani Pero man. syempre, nag-ano man ang publiko, Action Rex, medyo do kumbaga, do nakibot man ang publiko. Kagin pangita man siya, kasi syempre, 100 plus to, no? Ang mga PSG members. Nga nag-positive. Nag-positive sa, sa COVID-19. So, importante, maayo, kaya ang aton presidente, negatibo sa virus. Oo, negative siya. Fit pero siya gyapon. Wala siya kapakita sa publiko. Basta siguro galikaw siguro Action Rex. Base. Kaya di makmong PSG ato mo damo gito yung nagpositive ya. So, kabay pa. Ngara lang sa mayong kaimtangan si Presidente kagang pag-import gid sang pork dapat amdon gid ang mga local industries diri sa aton kay amo man lang akong kaisang makakuan sila tani mo kuan bla makapangita gid sang makabawi-bawi man action doors. Makapian-piyan. Makapian-piyan. Sige.
Kag sa update sa nga COVID-19 sa bugos iya nga kalibutan, ang cases nagdangat na sa 134,520,698. Ang nagkalamatay 2,914,965. Kag ang recoveries ako naka-recover na 108,311,238. Ang Pilipinas, pinaka-latest naton diri cases, yara na kita sa 828,366. Ang nagkalamatay, 14,119. Kag ang naka-recover, 646,968. Ang Negros Occidental, 104 gid ang nadugang kahapon, nga nagdala ini sa kabilugan nga 7,973. Ang recoveries, 7,001 na subong, kag ang death toll yara sa 230. Way pa na karon? Wala pa, Action Rex. Ang ini pa lang ning kahapon. So, out of 7,973 cases, 742 ang aktibo nga kaso subong sa Negros Occidental. Ang Bacolod naman, 39 ang nadugang kahapon, nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,318. Ang recoveries wala, gani nagapabilin sa 5,737, kag wala man sang bag-o nga napatay sa COVID sa Bacolod, gani nagapabilin sa 191. Out of 6,318 cases, 390 subong ang aktibo nga kaso sa Bacolod. Ang Western Visayas, 239 cases ang nadugang kahapon, nagdala ini sa kabilugan nga 28,877. Ang recoveries ay 61 o kon 61 ang nadugang kahapon, nagdala ini sa kabilugan nga 25,678. Kag anom ang nadugang sa nagkalamatay, nagdala sa kabilugan nga 801 death toll. Out of 28,877 confirmed cases sa Region 6, 2,392 subong ang aktibo nga kaso sa rehiyon. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:01 ng aton oras, 12:01 na mga kaaksyon. No? Sige, sa way pa makatsibog na sa palanyagahon nyo pagpanyaga na kay hapon dun. Tingiban sa ni, gahilay-hilay pa. Linya karon lang dugay-dugay. No? Matutok tanay sa balitaan diri sa Aksyon BBB. Katuan ta si Aksyon Eden Abuso kay karon nga balita dira sa Kapitolyo nagtipon ng mga alkalde, ang iban sini virtual, ang iban sini araman sa Kapitolyo Provincial. Di araw ng kagitingan, instead nga wala tani opisina, pero ara dira ang aton sini nga gobernador, ang iban pang mga opisyal sang probinsya nagpatigayon sa pagpulong sa sini nga daw. Di si Gob Lacson kag mga local chief executives sa probinsya nagpasar sang isa ka resolusyon address sa regional IETF nga mga bay sang duha ka semana nga pagpaydalom sa Negros Occidental sa General Community Quarantine. Alin sa MGCQ status, ginapangabay nila sini nga ma-GCQ mga kaaksyon. Plus, naging kasugtan nga ipatigayon ang curfew mga kaaksyon from 8 o'clock to 4 o'clock sa sining kagabihon. No? Instead nga 11 to 4 na blatong before mo nga plastar prote balik naman sa las 8 sang gabi tubtob las 4 sang aga. Ang iban pang mabalita sa Kapitolyo, Bakson Eden Abuso. Sa Kapitolyo nga balita, Action Eden. Action na Rex, ipangbay ni Governor Eugenio Lacson sa Regional Interagency Task Force nga ipaidalom sa General Community Quarantine status ang probinsya sa Negros Occidental sa sulod sang duha ka semana gikan sa Modified General Community Quarantine. Ini nakasugtan man kag nakita na solusyon sa mga alkalde sa probinsya agod liwat mapaganhagan ang COVID-19 na cases nga ma-record sa Negros.
Tisuno kay Lacson, iya man ipamangkot sa RIATF kung mahimo nila ipatuman ang uniform curfew hours sa probinsya. Humalin las 8 sang gabi, tubtob las 4 sang kaagahon. Dugang pa ni Lacson kung maaprobahan ang pagpaydalom sa probinsya sa GCQ, basehan sa gihapon ang Omnibus Guidelines nga ginpagwa kag ginapatuman sa National RIATF kag magahatag sang 3 ka adlaw nga notification sa mga pumuluyo antes ini ipatuman. Kag posible kung aprobahan gid man abis ang regional IATF ang GCQ status ang probinsya, may pagligwat ni sa gios naton di Lacson din? Correct, Action Rec. May mga limitasyon na ni. Oo, going back to Action Rec sa Omnibus Guidelines, kadugay man sa aton mo, nagtinira sa GCQ, di mas lesser pagid ang mga public transportation, mga mass gatherings, ang mga allowed nga mga establishmento nga pwede maka-open Action Rec. Galing kay Subong Sinidaw, gina-practice na isang pila ka mga LGUs dari sa probinsya mo. Imamaylan do, nakita ta naman do, may mga limitasyon naman. Ano pa to nga mga Banwala, Carlota, daw may mga limitasyon na Subong? May mga kaugalingon, Action Rex nga EO, ginpapanaog ang alkalde, but look kay Lacson, para uniform na lang gid balang tanan, amo na lang na Action Rex ang ilang ipangabay. Kasi we understand, nga pagtapos pangabay sa regional IATF Action Rex, syempre, i-forward pa na dito liwat man sa National IATF naman Action Rex. Kagati, amo ba lang niyang balila, duha lang man kasi man. Nagkasampan ni Lacson, hindi man na-explain nga, for example, maaprubahan, yun. Nagahaan pa more or less 3 ka adlaw ko ng Action Rex na pagpabalon sa publiko nga, subong grade 9. Nga effective amo ning adlaw mapaidalom na kita sa GCQ status. Correct, Action Rex. Para ka-preparar makunob lang tanan, kasi syempre liwat naton, ma-refresh kung ano ang mga dapat kag hindi dapat under GCQ Action Rex. Pero ini mga lugar nga gin-lockdown niya kag for example, Cadiz, Tubuso, may mga supply maning mga tao dito, mga residente? Action Rex, ang term nila is wala sila nagapatigayan sa as a whole nga lockdown. Daw partial lockdown lang. Yes, partial lockdown. Ara na sa gihapon Action Rex kuno sa discretion sa mga alkalde sa syempre sa paghatag man sang ayuda sa ila sini nga mga residente nga naapektuhan. Kahit aminado man ang aton sini nga mga local chief executives, si Gov. Lacson man nga masiba na kuno Action Rex ma-overwhelm ang mga quarantine facilities. That's why nga may mga personnel man sila nga nag-ausisa man kung okay lang bala mag-home quarantine ang amo nga persona o kung kinahanglan gid siya nga sa facility quarantine Action Rex. Anong kategory nga ma-home quarantine ka man? Kung home quarantine Action Rex, for example, pasugtan ka, home quarantine ka, sample asymptomatic ka. Asymptomatic. Kwarto mo na tiniran nga isolation mo do layo sa imo siniyong pamilya, may kaugalingon nga CR, kag okay lang man ba Action Rex ang plastada mo dira nga imbis nga dasig kang mag-ayo base ang plastada mo dira madugangan pa imo masakit. So tigin na assess man ang Action Rex ang aton sini nga mga BHERTs kay we understand so good naman Action Rex yung obligasyon man na sa kada barangay sa ila sini nga mga nasakupan. Kag tigin kasugtan man Action Rex ng Lacson, nga liwat sila magapadala sang appeal letter nga panugutan sila nga ibalik to bala Action Rex ang proseso sa pag-swab test kag quarantine sa mga inbound passengers agud malikawan nga magdamo pa ang active cases sa probinsya. Pero sige pa ang sulod sang mga halin sa iban nga lugar raw? Dire? Sa mga Action Rex wala pa. Kay may moratorium kita. So bali wala pa? Wala pa Action Rex. Wala ta kaming nga mga pumuluyo alin sa iban nga lugar, way pa? Wala Action Rex. Until April 10. April 10? Buwas na lang asta? Buwas na lang Action Rex. That's why, nga kung madumduman mo, kagapon, nag-meeting ang governors kag mayors sa Region 6. Ngaliwat sila nagpangabay sa another
1 week nga moratorium. Pero tido as of today, do wala pa to gyapon sang sabat action rex basi sa hapon-hapon may ara na sa sabat ko baga kung bala ma-extend pagit liwat o kung ano ang plano action rex. Kaya Pero ang iban nga mga LGUs diri sa probinsya no nag-extend sila until April 15 niya. May mga LGUs nang nagpatunda nga extended until April 15 kag April 25 balang iban mo daw mo na. Especially action rex ang mga LGUs bala nga napuno na kaginakulang na sa ila sini nga mga quarantine facilities. That's why nga isa man sa topic pagit sa emergency meeting ni action rex sigid patigayon sini nga aga amo ning tuyo bala nila action rex nga actually sa twice na kuno nagpadala sang appeal letter nagpadala sang letter si Gov Lacson nga ibalik ang sang una bala nga proseso action rex nga pag-abot sa mga inbound passengers sugaton abi sang LGU kundi sila nabilong i-quarantine, iswab, kagulaton nga magbuang ila resulta nga negatibo sila sa COVID-19. Kaya Hindi ayhan nga ang COVID-19 nga ginahambal ni nga ginadeklarang isa ka tawo nga COVID-19 patient, hindi ayhan dala ni sang sobrang init ne? Ate, wala kabalo ni Action Rex. Kaya ang kung sintomas, isip-isipon mo, ang init, subong aksyon eh din, grabe gid ya kainit mo. Sino tong gahilo to? Kay Summer, Action Rex mo. Oo. Grabe gid ka. Grabe gid kainit, subong. Oo, ang sintomas, daan, simple lang man No, mo. simple lang, hilanat, Ilan, ubo. ubo, sipon. Sipon, Oo. subong nga chimpo, largada gid niya kung pigaw lang immune system mo ne. Unlike sa imo nga baskog immune system mo, At nakakasita hindi mo. kaya madapuan sa anuman sining nga sipon, hilanat, ubo. Do mo ginang chimpo subong abi mo kay ang chimpo nga daan subong halin sa aga nga daan la size lang grabe ng sakit sang init mo. Correct. Kung nagalakat ka da or nagatrabaho, okay lang niya kung sa mga aircon kabi kay pila lang ka oras ng painit mo, pa aircon ka da yon, pero pagwa mo init hasta pa maglasing ko nga da ng init hasta lasing ko media pa gani mo. Pero that's the purpose man Action Rex sang pagduso ginila sang RT-PCR test. Kaya kung madumduman mo, pagpagwato ba Action Rex sang Resolution 101 sang National IATF nga gambal sila uniform na lang ang travel protocol. Ang managaabot, hindi na kinanlan magpresentar sang negative nila nga RT-PCR test unless otherwise i-require sang LGU nga ay dapat magsulod mo diya sa amon nga may negative yung mga RT-PCR test. Pero tiyang iban nga mga LGU, wala naman lang ito nagpaga mo, bangod nga from national na sila dan Action Rex mo. Nga mandate na Resolution 101. Amo nang isa sa ginakita nga lapses man Action Rex no sa mga local authorities bala naton bangod man sa ginpatigayon na o ginpatuman nga Resolution 101 do nagkalaula ng tanan kag do nagdamo kag nagsaka ang kaso sang COVID-19 hindi lang diri sa aton Action Rex kundi sa iban pagid nga bahin sang pungsod Pilipinas. That's why nga nagapangabay sila sa liwat for the third time na Action Rex ni Gov Lacson nga panugutan lang sila ya nga ibalik ang sanguna nga process Action Rex nga pag-abot sa mga LSIs, APORS, ROF, OFW i-quarantine sila after 5 days pati i-swab test sila Action Rex para mahibakag ipasanugutan nga makapuuli sa tagsa nila ka mga puloy-an kung negatibo na sila sa COVID-19 o kung negatibo ilang ang swab test. Kay ang kakatabo Action Rex, ang ibang team mag-submit abi sa swab test, makapuli na sa ila balay, dali positive sila ya, hindi man na pwede nga hindi Action Rex makaistorya man sa ila sininga pamilya kung ara lang sila sa ila pulian. So, ang point nila, nga dapat may negative sila na rin nga RT-PCR test bago nila buhian Action Rex ang certain person or ang inbound passengers na makapauli sila. Kaya para at least kung mag-positive gin man Action Rex, ara na sa yadaan sa quarantine facility. Galing ang pamangkot sang halos kalabanan, ang iban wala gapati. Sa prangkang istorya, way gapati. Pero ang kung isip-isipon ta, daw bilog na ni nga kalibutan niya mo, nga problema. Oo, Action Rex. Kung makasiling kita nga trangkaso lang ginabatsyag mo, kung sa Pilipinas lang or sa Bacolod lang or Negros Occidental,
ginahimo ang deklarasyon pero ti bugos na ni nga kalibutan niya. No, correct action Rex kay amo na bala ang kis ang iban na nagapalipat-lipat gyapon sang pagsuksok bisan simple na lang sulit-sulit suksok face mask kag face shield wala gyapon nagapati. Amo lang na, basta ginatugyan ta lang sa inyo nga dapat social distancing, may face mask kag face shield. Daw mo naman lang na do, isa na ni katuig nga face mask, face shield lang nato ni okay man na. Mo gani nang gina-required gid mo. Dapat may social distancing gid. Correct gina-action Rex. Kag ti mambal ba lang iban nga lapit naman lang taniguro mabakunahan ang kay di do nagainabot naman ing COVID-19 vaccine. Ti ko makita mo action. Ti galing kay action endre, say action Eden anay. Na utod ang iya sininga linya, no? Dali gilang balikan talang da action Eden, no? Kabudlay gid ni isang virus mo. Amo gid ni kay hindi ta makita eh. Ti ang mga authorities lang nato ng mga doctors and nurses amo lang nga maka-identify, makakilala sang sining virus once nga i-consult na ikaw o dalon ikaw sa bulol nga, no? Amo na pagkabig sa imo dra. May mga nagabalatian man gadaw kasubong why man gani gina-consider nga COVID mo. Tiambot na nung plastada sini. Basta importante lang naka-face mask. Hindi kay face mask ari sa sagang, kundi face mask nga dalatabon sa ilong, kag face shield, mga kaksyon. Kag ang pinaka-importante, social distancing. Hindi kay magtipon-tipon. Aksyon na din? Correct gina-action Rex. Ti kun maaprobahan ini ang GCQ ni sa province, nagambal man to kay na si Gov nga basi pwede nga makigangot sila Action Rex sa syudad sang Bacolod para sa LGU sa syudad sa Bacolod para at least uniform man bala kag wala naman Action Rex sa daway pa ka kuno daway pa ka meeting ang syudad ta? Wala pa Action Rex. Ti amo nang hambal ni Gov Lacson kabalo naman kita nga ang Bacolod anti syempre sentro man Action Rex eh. Kagalagyan man ang Bacolod sang mga taga-probinsya. Correct, Action Rex. Tiyan mo nang hambal niya nga, try nila nga mag-reach out, Action Rex, sa LGU, sa syudad sang Bacolod, para maka-uniform man kung baga Action Rex, wala kay tiyambal nila. Although nga mabudlayan naman ang liwat, hindi maging super budlay kay GCQ, Action Rex, second to the last man nga quarantine mode mo. Galing kay medyo stricto na yan, mag-GCQ. Ang gios na sang tao na, limitado naman. Yes, correct Action Rex. Kaya tinahambal to gani ni Gov Lacson kay ina kung ma-aprobahan ini, liwat naman magatukod, sang border checkpoints kada banwa kag syudad. Tuod na kung gin-quarantine ka, biogesic lang ang hatag sa ilanat? Tuod, gin-Action Rex, kag mga vitamins. Kaya muna. ang sintomas... Anong vitamins na daw? Action Rex? Anong vitamins na da? Nga ginatag nila? Taga-ano sila guro, sang vitamins mo da nga ginano, ginalawag lang. Hindi. Sa mga doctors and nurses na malin ang vitamins kag ang ginaresita nga bulong may isa di gani halingin sa kay kapalmok siling niya by G6 lang kuno ang ginahatag sa hilanat. Correct Action Rex. Kaya ano ba lang sintomas mo kung kung symptomatic ka nga COVID-19 patient na ubo ka, na hilanat, na sipon. Amo na kung hilanat, sipon, ubo. Trangkaso na sadto kuan sa aton mo, trangkaso nang kilala sa aton. Pero subong niya, kung may amo kasi na COVID-19 patient ka gilayon. Kung may swab test ka na kung i-swab test ka. Ang kinalain lang may swab test mo. Ang kinalain sila may swab test. Kag ang resulta, COVID ka dayon, pero sadto, why na swab test gani, kung hilana, trangkaso, sipon, ubo, tumaran mo lang sang bulong na da, dugay-dugay, pagka duwa kadlaw, why na ikaw sang ginabatsyag, pwede ka nakalutihot naman. Galing subong daw ka unique, no? Muna gani Action Rex ang una kung sa jeep, kung malila kung mag-utot ka, naintulok nila si mo. Pero kung mag-ubo ka subong sa jeep, sipaon siguro pa panaon. Kasi, amo lang iba magsakay sa jeep, ginawa na ka pugong sang ubo, igaham na lang anay, bisag
wala yung nagsulod sa imo, tutunlan. Ako, siyempre, natural lang yun nga makaubo-ubo ka daga. May galing ito mahuya ka man bala, nga mag-ubo ka dira. Kapag ubo mo pa lang, tanan nga mata, tulok itay mo. That's why, gani man. nga especially sa subong summer season, Action Rex, puwerte kainit. Init-init gidya subong. Oo, Amo gusto nang niyang ubo-sipon. ubos-sipon gidya subong yang ginabatsyag sang tao. Ti galing kay kung magpakonsulta ka na, ti laban-laban gina. Di lang ko magambal Basta importante kung nag-ubo ka, kag ginatrangkaso, kag kung hindi na kaya sang lawas mo, magpa-check gid ikaw, no? Di ta magsalig Hindi mag-doktor-doktor sa kaugalingon. hindi ta magdoktor-doktor sa kaugalingon kay kabudlay Pa-check gid kita, no? Para nga sigurado. Sling ni Paul Street Pardiking galing ya kaon, tahalo-halo munang Mayo na. Namit na. Pamatian sa sige. Rex, Ayos. si Governor Eugenio Jose Lacson. Wala naman today all the mayors of the again, let's send an appeal letter for the swabbing of the entry. Action Rex, klaron, tala ni Karana ang tingo ni Gov Lacson, kay kabalo kasi Gov Lacson, doble, triple, Action Rex tong iya, sininga face mask, ito medyo lubog-lubog ang iya tingog, kay Gin-triple pang face mask siya. Oo, tapos may Grabe. face shield pag Action Rex, para na Parigana, katiga naman bibili. sa daan na dalaman sa contact tracing Action Rex, kung may mga nag-positibo to nga mga authorities natin. Kag di prevention is better than cure, ganda. Wala man da perdiyon Correct. Sige, pagkaroon ng tingog ni Gov Lacson Yes, Action Rex. Ayos. Balita gikan sa Kapitolyo Prudential Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ginuna ta lang na may mga pila ka mga declaration ang pila ka mga LGUs diri sa probinsya. Mga ka-aksyon ng taon lang ninyo dira sa page nato sa aton sining Facebook page ang Aksyon no Radyo Bacolod. Kaya dira mga ka-aksyon, no? Ang COVID ni ambot ko na, no, ginhalinan sini. Sige pa ni pagtuon mo. Di talang maintindihan. Kaya hindi lang ni sa Pilipinas, kundi bugos nga kalibutan nagasofrer sang sining COVID-19. Hindi lang ni kay kon Pilipinas lang ni, kundi lang ni sa Bacolod o kon Negros Occidental daw. Masalaan mo na mo. Kaligiti bugos nga kalibutan Waita kay balo kon halin ini sa mga mayo utok nga mga tawo nga patigayon nga ginlapta ini sa bugos nga kalibutan ay porte. Grabe subong yang kaso. Iban dito depende man lang na galing sa lugar mo. Galing din may mga lugar gid yang porte gid ang kakolban. Makita ta ni sa mga international news sa iban nga mga lugar ay porte gid yan. Sige lang importante malampuwasan tagid ni kung nagasunod lang kita sa health protocol nga ginapatigan sa aton sininga gobyerno. Kantuan tanang balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Pagpatuman sang anuman sining mga pagbag-o sang regulasyon sang Bacolod bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 nagakinahanglan sang mga nagakaigo nga pagtuon suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Kinanglan ta pa rin magtuon Vice Mayor. Dapat kung ano tong gintunanta sang primero siguro gahugada i-apply ta na lang para siguradong sigurado, no? Yari ang kaunta sa report ni Action Art Tayhupon daw pila daw 40 subong adlaw ang kaso sang COVID-19. Yari ang report ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Action Art. Action Rex ang pagtuon na ginamulod ni Vice Mayor Elcid Familiaran kay siling niya dapat i-discuss kini thoroughly sa tarang mga sektor nga involved. Kay ang pagtaas ng cases sa Bacolod, ang observations ang
Emergency Operations Center bangod para sang ginhimo yung pawala lang no sang mga residente kag ang gatherings Ginason Rex nga sa resulta sang contact tracing nga ginhimo sang contact tracer sa Bacolod dito diskubrihan nga tiportigid ang pagtimbok sang kaso bangod man sang wala na nagasunod sa health protocol nga ginapatuman. Now, ini nga mga regulation na subrex sa ginaplano, kundi ang province may ginaistoryahan subong kung ano ang matabo sa bilog nga probinsya. Siling naman rin ni Vice Mayor Sid Familiaran, siling nga hulaton taanay kay kundi may meeting subong ang national upod diadri sa pila ka mga representante sa Bacolod kag sa Region 6. Agud i-discuss sa Sunrex ang ginaayo nga moratorium or extension sa travel ban in bound pagkadto diri sa bilog na Region 6 for 1 week ina nga extension. Why pa may baruan siling ni Vice Mayor Ilse Dulaton pagkaron kung nalugin man ang desisyon diri sa national bala may dugang pagid magluwas sining ginhatag na nga moratorium kung bala hindi gihapon makabiyahe ang luyag magpauli diri especially ang mga returning residents kag mga LSI. Now, bangod si Nelson Rex, kundi 42 cases kita subong sini ni Vice Mayor Ilse 42? 42 ina karon pa na magwa sa hapon nga record sa DOH. As we speak amo na siya ang current para kung real time subong kundi ginkuhaan ng iban mga swab test kapon kay nalagwa ng result action like sa mula kadamo na 42 kundi kapon do 39 at nagtaas May tatlo nga nagdugang. nagdugang tiyamakon mo na siguro tag-isa duha pila ka semana to tina subong ang problema kasi nga mga regulation bala halimbawa kung magpatuman kita sa kung ang province magpatuman curfew alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon sila nga dapat re-discuss na nato na layupod sa mga negosyante nga ang iba na mo palang nagbalik negosyo. Dapat gidi. Okay, sila nga karon kung ipasiradan mo aliwat alas 8 para sang gabi inong mga dalagko rin tadi ka lamay ginakson Rex kaya ginanglan alas 7 plamanira ka na kayong tao mo puli kag kung may curfew alas 8 wala na sila sakyan mo Goy na las 6 lang guro, matamat na tanan. ako na tabuan ganito alas 6 pa lang doon pinalumba blang taong nagasinumbalik lang silingal kinangalan taganay no nga meetingan ini upo diya sa naglain-lain na mga stakeholders kag ara man dira ang EOC nga man ginalantaw niya no nga process kid kag magatuon dugang upod sa mga affected o direkta mapiktuhan nga sektor. Now, isagid nga nakita na subong based man sa mga eksperyensya kung na nagataas nga bisan mga opisyal sa mga LGU sa probinsya hindi kasalbar nga matapikan ang Sulex so bago lang mo mayara naman na-indicate pero nga chief executive sa isa ka syudad sa Guasang probinsya nga nag-positive. Sa Guasang probinsya? Sa Guasang Bacolod. Gali. Sa probinsya? Sa province. Luwas to sang kay mayor to sa Murcia? Luwas, mayara naman sumundara sa GC tao. Gali ka? Wala ito kakanto siya. Waya. Sa Drasa South to. Gali ka? O nag-positive, magulang ginagawa, tigna isakson even, magulang mga ginawa, nakatapos report siya mo, mula man ang ginagawa dito, malabot sa buong mayor. Tigna. Kung gali kiti asymptomatic man lang naguro, gyapon na. Amo na ka na yung pinaka-worst action Rex, kaya bisan sinigyan ni Vice Mayor Ilse, na kung na-symptomatic ka, mo pag inang budlay, kung ang imo upod ya, mga mahina immune system, na mula pwede mo nagaling. tapikan. Kaya pa rin sa aton niya, why na? Why na iya? Ligid lang tuwad lang nga galing kung di ka kwanta. Kaya pag umpawan, balik lang nga. Mo natural lang na. Subo nga ba, actually, action next year, lain panikidaw, bangod pala sang pagbago-bago sang temperatura. Grabe nga init naman ang mulo mo. Oo, kung kaisa may samay pa na pagkahapon nga maro talithi siya, maulan siya, gamay. Kayos mo, sila mo ginatang kaso. Laban expected na nga once Quaresma, pag ulan sila, ang usbong sila, expect mo ginang hilanat kagang pag-ubo mo da.
bubu kagilanat, tikon hina-hina ka lang sina, tiya mo ginahalinan, no? Pero kung kapin pagid way kami may exposure, way ka man na-expose sa kung sinoda, ara ka man sa balay mo, di ba na grupo, di nga ba naglilupad, yung virus magkadto da sa kwarto mo. Aman ang isa sa mga gina-recommend sa mga health expert, ganas kung may ara kagin man, no, sa nga nahalubilo, nga way ka sigurado, tiya mo na pacheck na lang kung lainggid ang pamatsyag. So, siling ni Vice Mayor Elcid, kinahanglan, hindi kayo magkumpiyansa. No, kay bisan sa mga gatherings, kundi may order na kinahanglan 30%, dapat gid ang pagsunod sini religiously o kung ang pagsunod sini amo gid ang kinahanglan naton ang cooperation samtang nagud hindi na maglala pa ang problema. Yari ang palayag ni Vice Mayor Elcid, pamilyaran ng chairman sa local IETF. Ang surveillance testing, very important na siya. Only that nga ang DOH nga circular na nagwa lately ni because of kwan siguro, deplete na ang resources, symptom-based sila. Bilang ang wala symptoms, home quarantine ka lang da, anong close contact la. Until nga manifest ka siyang symptoms, what the time nga iswab ikaw. Ang problema, the action art, kung asymptomatic ikaw, kung asymptomatic ka, wala ka symptoms, sige palaton mo. Kung weak to resistance ang imo ya strong imo immune system, wala ka symptoms, but carrier ka. Pantaon ta kung anong decision sa province. And I think na may bubble nga kwan sila, no? Subong ko discuss pa sila, I think, no? Hindi pa man na final. So lang taon natin, kaya kabalo ka action art ang Center of Commerce di sa aton niya mo. Like, for example, kung mag-curfew sila earlier, okay na ya. Kita diya ang Center of Commerce di sa aton, kalabanan na diya, arkila mo. Di ma-curfew ka nila sutsuya, collapse na yung ekonomiya ta. Kung naanta na siya. I think ang samples na padala ng sang aton i-Jose sa Gino. Ni Vice Mayor Elcid pamilyaran, now i-check naman ini kay kundi kayo na si City Adem, ang ipamangkot naton, bala na doon gray mo nila to in order nga make sure action next nga hindi karon ang pagtaas ng cases sa pagkulod, hindi resulta ini bangod sa bag-o kung na pila ka mga variant nga na-discoveryan sa pila ka mga lugar. Ang latest nga nagkuha ni Vice Mayor Elcid nga napadala nito ang mga samples ni hopefully magwa na ang update kag dapat maktuhan man gilayon sa National IETF. By the way, karon sa Action Report sa afternoon edition, update kita sa mga isolation facilities diri sa Bacolod ang sa Alihis gali na sudlan na sa mga ginbutangan sa mga patients sunod diri kay Councilor Inoy Movero. Ang detalye sila karon sa Action Reports afternoon edition. Ang ka-action nyo, action ay tayo hupon na sa balita o na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:31 aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Salamat gid Aksyon Art tay hupon, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials, daligid lang mga ka-aksyon. Balikay kita pagkatapos lang sini. Ato pa nga ang hangkat. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. Ang inyo sini nabatian nga mga balita builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Ditri Bayo.
Ang pinakabago garantisado kag epektibo pangontra sa kagaong nga nagahalit sa tawo Ditribayo. No? Mabakal ninyo sa mga sukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:34 nga oras, gina-check ta kuntani ang isa ka alkalde nga gin-report kagang vice mayor maniya, no? Sa syudad sang Himamayla, no? Gina-check nato ng linya ni Mayor Raymond Tongson kag iban pa nga mga contact naton dira, no? Para ma-check naton ang status nila sini, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon kay katuang tanay balita ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa nagdugang sang duha ka mga pulis sa probinsya nagpositibo sa illegal nga droga kag aktibo nga kaso sang COVID-19 sang Negros Occidental Provincial Police Office. Nagdangat na sa 16. Yari ang countdown sang report ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Bri. Action Rex, ang report aton gikan sa probinsya sang Negros Occidental Police Provincial Office. Kining duha ka pulis nga isugpon ko na lang ni Guro sa topiko mo bago lang parte COVID-19. Action Rex. Sige. Una, kon kay para may consistency nga aton nga balita sa COVID-19. Ang pulis subong sa probinsya may 16 na nga aktibo. Action Rex. Sang nagligad tong adlaw report ko, 6 lang. Sumaka ini sang hinali, 16 na. Suma total subong nagdangat na sa 58 tanan-tanan ang kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19 umpisa sang tinalikdan nga tuig. Ang pinasahi lang subong Action Rex kay may ara sang duha ka mga police stations diri sa probinsya nga tag 3-4 iya ka pulis ang nagpositibo. So ini sila padala naman gilayon sa mga isolation facilities kagang ibante kon din sila pwede dira nga wal hindi lang sila makapanghalo or makapanglaton abi ginahimo gid subong sang kapulisan. Ang pinakamaayo lang nga balita sini sa ilang 16 kay ti ara malanggid sa maayo sila nga kahintang Action Rex. In short, asymptomatic ini sila. Wala sang may ginabatsyag. Kag ti kompleto sila gani sa ginatawag nga vitamin C. Kaya mo man ang ginahambal sa aton sila nga mga eksperto nga makabulig boosting sa imo sila kwan immune na system dira para hindi maglala ang virus sa sulod sang lawas. Action Rex. Sa gihapon, ginapanugyan sang NOCPO sa mga katawhan, komunidad, nga hindi sila magproblema. Kaya pisar sining may nagpositibo nga mga pulis sa mga police stations, ginapatuman nila ang kwan dayon ang disinfection plus pagid Action Rex nga hugot nga pag-implementar sang health protocol kag hindi mahamper ang ilang sini nga obligasyon bilang mga nagapatuman sa nga peace and order sa komunidad. Action Rex. Siya hindi magidapat pagkabalaka ang pumuloyo angot sa ilang sini nga trabaho kay naga padayon sini. Ari si Donasco sa iya sini nga palayag.
lahat. Yung tatlo, sir, ang sheet na. May nadagdag na tatlo, sir, di ba? May nadagdag na tatlo. So, 6 plus 3, 9. Paano naging 16, ma'am? Di ba, sir, may tatlo tayo na yung pinakauna pa talaga, sir. Bago tumagdag yung tatlo sa tuboso. Okay, 6. Oo. Tapos? Oo. Okay. Tapos yung ano natin, sir, yung 6 pa, sir. May 6 pa, sir, di ba? Pang tuboso. Okay. So, 12. Ano pa, sir? May 4 pa. Oo. 16 tayo, sir. Pero ito lahat, ma'am, asymptomatic lang naman, ano? Oo, sir. Oo, asymptomatic. So, 58 na suma total. 15, yes, sir. Ma'am, ano ba yung mga panugyan mo doon sa PNP natin, ma'am? Bakit dumami ito? Yun nga, sir, no? So, yung pagtaas ng COVID natin sa COVID cases sa Manila, sir. So, ito talaga makikita talaga natin, sir, na hindi pa talaga siya matatapos anytime soon. Kaya, yun nga, sir, always na mag-ingat. Lalo na importante necessary na talaga ang pagsuot ng face mask, lalo na yung face shield, sir, and always yung paalala ng ating provincial director. Sir, no, naka-avoid talaga yung mouth, eyes, saka yung nose. Kasi doon talaga gaano sa COVID. And we're hoping, sir, na yung vaccine would help us, especially na sa personal natin ngayon, sir, tumataas na. At sunex ang porsyon sa palayag ni Donasco angot sining pagtaas ang numero ni COVID-19 diri sa probinsya sang Negros sa Occidental sa Kapulisan. As of today, duway pagidinamdahom Action Rex ang bakuna for PNP diri sa Region 6. Amo ning iya ginapalayag ginpak ginapaabot Manila inikunta ni pero teno mo na kay wala pa man sang mga indikasyon abi nga may ara na sang bakuna diri sa mga kapulisan. Idugang ko lang ni kay may duha ka panibag-o. Action, Brian? Yes, good. Pakarunanta lang na siguro kay ari sa linya naton si Mayor Raymond Tongson sang syudad sang Himamaylan, no? Sige. Pakarolan ta rin duha ka policeman nga nagpositibo pero sa illegal drugs na maning ilaya. Action Rex. Balita gikan ano po. Action Brian more than report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligidang kayari si Mayor Raymond Tongson sang syudad sang Himamaylan sa linya naton. Mayor, mayong udto si Action Rex, Action Radio. Rex, may hapon Rex. Oo, mayong hapon. Kamusta ka? Okay lang. Oo. Nakibot kami nga ang report diri nga nag-positive ikaw kag si Vice Mayor dira sa syudad sang Himamaylan. Kamustang sitwasyon subong Mayor? Well, so far, no, do may mga dutay kami mga ginabulubatsyag ng dutay, no, sa dutay nga dubog at lawas, do amo man na. Pero do paslamat man nato nang sa mga Dios, no, do hindi bla major bla ang mga simptomas be. So kagapon nagpa-swab kami and then it came out positive kagina, no. So may mga additional pagid nga mga sa palibot namon ipa-swab, no, including some of the councilors also. We'll see kung ano naman ang guwa sa resulta nila by tomorrow. Let's pray, no, nga daw hindi na ni magdamo pa. Bali ang mga konsyal gin swab man pero buwas pa ya magwa ang result man nila. Yes, so okay, naguna kami ni Justin swab kagapon. Okay. So kaina lang nagwa ang resulta. Yes, overnight lang. Dasig subong ang kwan, dasig subong ang province kung pagwa sang result eh. Pero sa inyo ginabatsyag okay man lang Mayor? Do so far do kalian man Rex, do okay man siya. Hindi siya amon mga major lang ang mga symptoms nga ara sa amon. Do dutay lang do kwan bulubog at dutay sa lawas. Tapos do dutay nga do may slight fever pero in general we are okay. We're okay. Kabay pang bisan paano makalampuwas Mayor, no? Kamusta ang kaso dira sa area ninyo? Do kahapon do pila tong naisipan ko do 8 bla or 7? Pila na dang total sa inyo subong Mayor? Nagdamo kami subong dahil nagka-17 na kami kagapon mong, no. Pare-check ko na dito kagapon nagka-17 kami. Kay nagwasag ang tungod nila sa mga bulang bala sa palibot namon lang areas bala. Okay. Dito
naginalin bla do I think do may mga bulang sa southern part Oo. of the province. Tapos so nag-domino effect na nagsubpon-subpon. So amo na gani nga timing man the other night nakapagwa na ko gani man sang EO nako no nga stricter implementation of COVID protocols. No? Timing nga pagtapos pagwa sa EO ko the next day gumawa ako results. Okay. Nga positive kag timing man kagina sa aga haluson tanan nga gin-discuss namon sa EO namon nga 2 nights ago do more or less amon naman to ginanalabutan man sa discussion namon with Gov Bong Lacson and all the mayors. Kaya nag-Zoom meeting kami gina mag-meeting kami gina ang province with all the mayors mong so do naga sugpon-sugpon ng Blarex ha do timing ng tanan. Oo. Okay. Pero dira sa area mo until daw ginhugtan dirang mga pag-ios dira sa areas mo until ano ganito April 15 or nanutong imo nga executive order nagligad or kahapon? Tulukon mo do until further notice to siya anay. Okay. Last week niya yang ending April 14 lang hasta. And then until tapos nag-ubra kami bago nga until further notice kag tungod pag gini nang tabo gina nga sa aga ni nga decision sang province na ya together with all the mayors posible ma-enhance pa kami sa EO namon. Okay. Doon timing pa rin doon doon nagdilungan naman puhatag at problema sa pilog nga probinsya Gani man. Sige, basta importante Mayor, okay lang sitwasyon ninyo dira. Si Vice Mayor Justin ya, kamusta? Hello? Si Vice Mayor ya, kamusta Mayor? Hello? Hello, dali lang kay daw na. Okay na. Mayor, Okay na. kamusta ya si Vice Mayor Subong? Better. Siling ko, kusog niya ako sila mo. Kamusta si Vice Mayor Subong ya, Mayor? Sorry gid ha. Mayor, kamusta si Vice Mayor Subong? Si Vice okay man si Vice. We're monitoring him also. Mo na tapos ang ginatutukan na namon Subong isang mga tanan man namon nga mga immediate recall namon bla. Kasi para mapiho man bla kun ipaswab na or ihulaton ani mga 5 days or something depende sa movements ng task force. So far do mo na ganito ka pangabayan ako sa tanan ngay Maylanon nga inabda no nang undeniable gina iya nga ara gid COVID ya po nga problema no. Lang tinguan ta kita ni anay nga masunod naton ang mga EO magbinuligay lang kita as a people kay dali na lang maging masulbar no pero budlay pa anay nga pabayaan subong kay tungod nga wala pa naton totally na neutralize ang situation. Sige, Mayor, salamat gid kag relax anaya. Thank you gid Mayor. Sige, pare salamat gid halong kamo da. Sige, salamat gid Mayor. Thank you gid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian si Mayor Raymond Tungson sang syudad sang Himamaylan matapos nga nagpositibo ini sila. Mayor kag Vice Mayor sang syudad sang Himamaylan, no? Amo nang pinaka-latest nga report mga kaaksyon nga nabato naton gikan sa syudad sang Himamaylan. Sige karon dugay-dugay mga kaaksyon dugangan taning mga balita pero si Aksyon Eric Magbalwa kadtuan tanay balita gikan sa Bacolod City Police Office. Upod dia dira ang hepe sang Police Station 8 si Major Puerto mga kaaksyon no kadtuan tanay si Aksyon Eric Magbalwa maki-update kita sa sining kaso nga pagpatay man sa sining apat ka mga persona kagang suspect nga si Christopher Tulot ang yara na sa custody kag ginako na ni ang nasambit nga paghimo sang krimen. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Isang station number 8. Subong sa Tupatapton si Police Major Joel Puerto ang hepo isang station number 8 sa pinaka-latest ka development action Rex no? Kay mahingagaw pa siya balik sa funeral parlor agad nga kuha na ang resulta sang autopsy nga ginpatagayon
sa apat ka mga bangkay action Rex kay pag unang ginatapos sa Korean autopsy sa nga bangkay sa apat ka mga personang biktima sa massacre kagkuhaon ni Major Puerto ang resulta sa medical legal officer kung ano ang findings kung ano gid man ang silinaton cause of death, no. Pero may panibago din action Rex nga development sa sining kaso, positive sa drug test si Christian action Rex, no. Positive sa drug test. Positive siya? Positive? Yes, Sir Rex. Si Christian Tulot, positive sa drug test. So, makasiling kita, makasiling si Major Puerto nga during that time siya commit ang krimen, ang pagpatay sa apat na persona, para gid siya sa impluensya sang droga, Action Rex. In fact, karon nga aga, nagakurog si Tulot, Action Rex, no? Kay ang lantaw diri sang pulis nga nagdaydaw na ang gingamit niya nga droga, Action Rex, no? Naga-hallucinate siya, kag masiling naton nga daw ginapanugnawan siya, Action Rex, no? In fact, nakapangayo sa gani isang drugs sa pulis naton mo. Yes, sir, pwede ko kapangayo drugs para nga magbalik sa normal ang akong siling sitwasyon. Uy. No? Ipagitaan niya pa, pangayuhan niya pa drugs ang pulis, Action Rex, no? Lagto. Kakurog siya. Oo. Nga daw, hindi ba sindihan ang iya sining nga pagpalanugnaw, Action Rex, no? Kasi sa pulis, amo na ang resulta sang amat-amat na nga pag-die down sang droga nga iya sinigin tumar during the time sa matabo ang in-increment. Sir, like sa mga sa radyo, Bacolod, si Action Rex at ang Korma, sir, natong pinaka-increase development sa siling kaso nga massacre sa Barangay Tangub. Sir, mayong ugtong tanan, no? Bali, itong hambal mga pasitit siya sa drug test. Tapos, ayun na nakato ko sa Holy Angel Parlor. Tapos na ang autopsy examination. So, ang autopsy result, luwaon ko pa kay Doc kung nag-undergo ng autopsy. Hopefully, kung may result na ta, plano na ito ang cause of death, ang fatal wound, maliban sa head struck ng martilyo. So, kagabi, na-recover natin ang instrument ng krimen, ang ispading kag martilyo. Siya man yung nagtudlo kundi niyang ibutang. So, sa may balay nga ginimuan niya nga krimen sa mga adlaw. So, sige istorya itong mga cellphones nga mga gipanguha sa mga biktima, ituloy naman kung tingin tago sa doktor. So, ginkuha na itong kagabi dito, na-recover natin, may 5 ka cellphone, pag-stack ka tablet, mga accessories, mga jewelries. So, tapo nga bagay para i-check natin siya nga sa crime din kay ang mga belongings sa atong victim sa iya. Tapos, siya mismo kabalo kung hindi niya gintago ang instrumento ng krimen, spading kag ang martilyo. So, it could be possible, Major, nga sa Lunes, makafile na kita ka sa considering natin na-recover nyo ang instrument kagamit sa pagpatay, sa pagpasaker sa apat na persona, ang recovery sa mga kagamitan sa nagkaramata at the same time, ang pagpositibo sa drug test, Major. Yes, sir. Itong ginahulat subong ang pamilya, ang immediate kin, ang atong mga victim. So, sa kay Jocelyn, hindi na ibanan siya. Ang muniti si Junel ang mag-secure sa mga pidabit. So, saka atong ibang nga biktima, ang nearest kin, ang kung sinong magulang sa ilang pili na itong nahimo complainant. So, amo na itong laton, kay buwas ilubong nimo ang mga bangkay. So, tatunta kung nangayo man ang pamilya nga gaan sa chimpo. So, kabay pa nga malabong buwas, pagka Sunday, makuha sila abidabit. Gaman din mo pa natin na-file ng kaso. Ano ang most na kaso ipasakat diri, Major? Multiple murder. Kaya punta tayo. Tapos, may robbery nga elemento. Ang lupangwa yung cellphone. So, we consider this case as close na kung ma-file ka ng kaso. Solve kung ma-file ng kaso. Kaya may suspect naman na Karon kita bang agad, doon naglain naman ang tunos ang istorya ni Tonton. Nagambala man siya nga India. Tatlo kami ang nag-ibo sa krimen referring kay alias boss to, ang ganasiling niya, alias bro, kag atong si Joel Espinosa, no? Anong possibility, sir? Ano ba dala pa ni sila sa kaso nga doon? Ano naman? So, ang focus na rin sa iya, kagabi nag-reveal siya nga sila isa.
So, kaya sa aga, nagbalik naman kung tatlo sila. So, siguro itikto na siyang yung withdrawal syndrome sa drugs. Pwede kayo na nangayo sa drugs. Ganun mga kaya ko dabilin nga siya nga may residue. Naugot-ugot ang pulis ano ba? Withdrawal syndrome niya. May gusto niya ibalik yung igo niya kung chimpo guro nga ginimo yung krimen. Hindi normal gali sa iya nga makapaligo sa mga kao. Hindi normal para sa iya nga pauway siya. Nahurog siya. Pero kailan na ito pa ng abogado karon kung kuagiban siya karon na testimonya na naman? Depende ni sa kay attorney. Ang atong investigador, kung vital pa man niya ang extrajudicial confession niya, kung inas na niya aton mga evidence nga nakuha rin sa iya na siya man makabalo kundi naging tago. Ang mga di pa minsan yung kanan, siyempre depende man sa availability sang masing naton ebidensya nga makuha nyo just in case ipapas sa gid naton ng kaso kung may mga ebidensya gibat na babakod nga nagatudlo sining duha pag ebidensya yung kanan na medyo. Yes sir, ay ang atong suko nagkuha man to ng mga specimen fingerprint tapos nag-swab sa mga empty bottles ng ilimnon dito nga na-recover. Then lift up ito mga fingerprint tapos pinswap ang baso nga nagayan. So probably kasi kung may mga examination to ngayon moon na may wow, tato katao ang fingerprint na recover. So makakwanta, sugod mo na investigasyon sino ni sila. Kung ma-mention ni si Joel, kung si Bro ni, paano sa specimen, i-compare dito sa recover ng mga specimen ng mga fingerprint at saka swab for DNA. So dito ta maka-establish naman bago na maka-file ta kaso kay scientific ang basihan ta. No doubt yung scientific factual niya mo. Ang testimonya niya, pili na bali yun buwas. Usurong adlaw, lain naman ang istorya. So mas nami ang scientific, ang forensic examination ang pinaka-factual nga strong evidence para sa court. So in short, will follow na lang niya ang separate na kaso kung may mabugat yung mga ebidensya na magtudlo sa duwan nga may involvement sa kaso, Major. Yes sir, importante sa mga file na yung si Don Gining aton nga focus kung ma-file ang kaso. Major, si Mayor Bing nag-comment sa inyo with City Director Colonel Placido. May gusto ko pasalamatan sa sining initial nga hustisya ng matag sa pamilya, Major. Siyempre, ma-flip ang amon moral kay despite nga medyo kapoy kami, ang taon kulang, alangon, ang tulog alang-alangon. So, ang effort namon may mga nag-comment sa amon. So, nahagan-hagan ang kakapag. So, actually, amon niya, amon naman dato sa nga trabaho para sa serbisyo sa publiko, kag makatag-justisya sa pamilya. Ang challenge sa pamilya. Si Sir, grabe kitang kanya sa ako motivation matawag, hindi ko masabat ginpaagi sa text ang iyang mga guidance sa mga instruction nung mga mayong himo. So, grabe yung motivation, wala sa katag-pressure sa aton, katagsang motivasyon, kaya mo yan, tiwala lang. Finally, may arak kang mensahe sa pamilya sa mga nagkalamatay, Major? Magkuhan ng kooperar lang. Kung patawag ka mo nga kuhaan kapit-abit. Sato ka mo kayo para mas madali nato ni ipailang kaso. So at least ma-serve ang justice sa pagpatay sa pamilya. Sir, si Police Major Jory Puerto ang hepe sang station number 8. Yes, sir? Tiga, si Christopher, sumunda? Sa ano ba? Sa itong mga media. Kahit ako mga bagay, ang mga informasyon ng hinahatag. Alin sa pag-process ng crime scene, after dito nga natapos ang process crime scene, may informasyon na yung natlaton nga kundi inisi doon. So, sige. So, nami ang koordinasyon kag collaboration sa aton nga mga friends sa media. So, ako mabagay man. So, pasalamat kami. Kung sa mga publiko, kung maaram mo nga kasi krimen o the future, dapat nag-operar lang, maghatag informasyon. Hindi naman kaya nga pulis lang. Kinanan naman ng komunidad nga maghatag informasyon. Ang krimen niya, para na siya komunidad, wala ang pulis. So ang nakakita, ang komunidad nga sa
lugar nga sang natabuan ng krimen. So kopera lang tatanan ko ano man ang the future nga tabo. Kabay pa nga wala na. So kakapoy nga may amo ni insidente sa Bacolod. So ang kapulisan maghimo sa tanan nga mangin malinong ang Bacolod, mangin maayo nga lugar nga istaran, negosyohan, naglagawan. So amo na sir, maraming salamat. Correct, si Police Major Jory Puerto ang hepe sa Station Number 8 sa pinaka-latest ka development sa siningkaso nga masaker nga nagluntad sa area sang Barangay Tangog. Si Christopher Subong din niya. Yes, Sir Rex. Si Christopher din Subong. Pari di subong sa may custodial facilities ka kurog-kurog, Action Rex. Nagakurog-kurog siya. Oo, nag-ayok sa ato si Major Puerto niya, sir, hindi na pag-interview ako, do ara na sa ginatawag nga withdrawal na sang drugs ang dawas siya. O ti, ga-hallucinate sa Action Rex, mga lain-lain ang ginaistorya ya. No? Iling ni Sir Police Staff Sergeant Tagaurana, niya Action Rex, amo na ng resulta sang withdrawal sang drugs sa lawas siya. No? In fact, kapangayok pa sa gani, sang shabu, sa polista, niya para ko nga mampawan siya, no? Magbalik ko ng wisyo sa kiyas ni Hosto nga kami saron Action Rex, no? So, karon sa Pero basta gakurog sa Subong, kay wala sa kasyo. wala kay nagdaydaw ng iyang drugs sa lawas siya. Ay, kadamo na guro karga na. Ay, grabe ko na Action Rex mo. Tapos na ka pa kayo sa pulis. Nga, sir, ito binakit ang kamuto ka sa pusakon. Balik tayo na sa sakon. Pwede ka na ba tumar? Kani pinatulon siyang plastic na lang tubla. Sila sa pulis na kataraso ko rin sa imo karon na. Doon ko dami siya, no? Na-recover sa iya. Ha? Kaya yung itong shabu ka na-recover sa iya. Kaya kuro para na magbalik ko rin kapag 6 sa lawas. Nagbasi ka palagtok-lagtok na sa kautok ya. Amak ko na nga, iningaga lang ako sa Mr. Puerto. Naglayan naman ang kinata sa istorya niya. Hindi ako isa nag-ibon niya. Tatlo kami. Naglain-lain naman niyang iyang paminsaron, ha? Yes, Action Rex. No? So, sila ni Puerto niya, imo na iya. Oo. Sa importante, nakuha namon ang importante, kag mabukat ebidensya, nga sarang namon, mapasaka ang kaso, o pulis sa Lunes, nga daw, Action Sa Rex. iya tanan na recover. Aragit tanan siya git na-recover sila ni Major Puerto. Ang martilyo kag ispading gani din to nakwa. Sa balay mismo sa nagramata Action Rex. Ato dito ginbutang gin Action Rex. Grabe. Din si Perez to kag ginlimpyuhan niya ba ni sir, no? Ang mga ispading kag ang martilyo, no? Ginlimpyuhan niya Action Rex kay wala na sa blood stain eh. Nakitaan. Tanda man siya Action Rex, no? Gin na sir. Nagsa Don Salvador sa lingkuan naman itong mga ilongis mga cellphone. Nag-disclass sa abo. Tupperware. Kay kung ano mo itong giniscla mo nga abo, niya para mapalas itong fingerprint niya. Pero mapalsin mo sa mapalas yung fingerprint mo. Siya ko lang sir eh. Tama ko na sir. May mga recovery pa dahil sir, luwas ang gingamit siya ng martilyo kag ispading. May mga recovery pa nga mga kagamitan? Oo, anong ka... Sir, ano na recovery ko sa Don Salvador, sir? Hindi na ka cellphone, saka tablet, kag mga jewelries. Jewelries. Jewelries, mga lahat. Pansinan to, hindi pangitukuan kita. Mga pansi, correct siya. Mga pansi na nakalamata. Ito, balak ito kasi yung sinasins, may ilig siya mga pansi mo. Hindi ka man sila katotali, nga origin nga gold nga lahas. Hindi mga, mga burluloy pala. Sa mga nakalamata ito. Kaya mo na na-recover to sa balay ni alias Aming, sir, no? Nga alias Amigo, ya. Pero wala tumatabuhan sa magsulod dito Sanday Major Puerto kahapon sa hapon dito sa may barangay Bunga Manwasang Don Salvador Iridicto Action Rex, no? So sundot rin ang Ducasin Development as to sa pag-file ng kaso sa sining suspetsado nga si Christian Tulot alias Tondo. Nag-report live dito sa may police station number 8 with Action Anik Kirao para sa BBB program Action Eric Paparod report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office live dira sa area sang Police Station 8, no? Galagtik na gurong utok ya. Ay, yung klasika. Ay, galing kay. Sige lang, ginarespeto man ang kapulisan ng iya sining nga.
kinaiya. No? Sige, dali gidang may tisi anay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan magmay tisi kita no. Alkaline base nga vitamin C amo ning tumaron ta adlaw-adlaw dapat permi nga mangin mabaskog ang ato sining nga immune system. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo.
Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit?
pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan responsable ang pagbalita pagdayon na italaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Madayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:17 ang aton oras. Katuan taning mga balita out of town mga kaaksyon unahon ta si aksyon na Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz 56 ka mga nagpositibo sa COVID-19
sa isa gid lamang ka adlaw perting inipuro tanan local transmission no. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz aton hibaloon mga kaaksyon sa sining mga tinion. Sa detalye sining balita Aksyon Roger. Action Rex nakangkon sang 56 ran ka mga nagda positibo sa COVID-19 sa isang gidlamang kadlaw diri sa syudad sa Cadiz, partikular sa lugar sa Purok Mainoswagon, Barangay Sunto, sining syudad. Ay maluhan nga sa tong tinarik ng gidlamang mga inadlaw, ini nga lugar ang Purok Mainoswagon ang gid-lockdown bagod nga nakita nga ang 11 tanan ka mga nagpositibo sa amo nga barangay yara lamang sa sining Purok Mainoswagon. Bagay gagin cordon ini ka gid-lockdown. Ang 250 ka mga pamilya ginkuhaan sa isa ka membro agod nga i-swab test sa 127 nga una naging swab test halos 56 ang nag-positibo. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez. Ang resulta sa natin nga pag-swab and masubo ang balita kay mga almost 40% sang dira nga population sa Purok Mainoswagon nagpa-positive gid. So just imagine kung nining 40% pang swab ta ang kada household matimbuok pag initudo. So nagdesisyon na lang gid namon nga i-lockdown na lang gid for 14 days ang Purok Mainoswagon. Sa ginpayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez ang amo diri City Health Officer, naging kasugtan na lang sa IETF na ang bilog na lugar i-lockdown for 14 days, 14 dias na inisilagi ni makagwag supplyan na lamang ilang kinahanglan sa gobyerno. Wala naman sa ipatigayan pang swab test sa mga nagkalabilin pa nga mga membro sa panimalay kung cross contact sila nag-positive. Tungod nga nakita nila nga dira nga lugar, yara gid ang ining kagaw o kung ang COVID-19. Ang payag ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga pagkatapos ang 14 dias, ining mga nag-positive nga wala man gidala sa bayan sa isolation center sa St. Andrew, kagyara lang karon sa ila panimalay kagintatakan lamang sa strict home quarantine. Ang ila sinipuloyan mo silingon identified sila na ina nga lugar may ara o ina nga balay may ara nga positibo. Ginpakabayo nila ini tungod kay nagagutok naman ang isolation facility sa bahin sang St. Andrew sa may barangay Tinampaan. Inalantaw karon sa IETF na ini nga mga nagtimbuok na numero kabahin pa sang domino effect tungod man sang resolution number 101 sang National IETF sa paghalog sang travel protocol nga natabo sa nagligad nga mga sinimana. Report hika sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Diri sa aksyon, Roger Gutin na report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Roger Goti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Life Extension Vitamin D3 ang paragid sa aton sini ikayo sang Bacolod, aradra may libre nga konsultasyon Monday to Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ni Aksyon na Percival Villamor sa area naman sang Banwa sang Isabela. Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga natabo man kagabi ni ho. Isa patay, isa pilaso matapos nga magbunggo sa portahan sang simbahan. Ang motorsiklo nga ginasakyan sang duwa ka mga pamatanon nagresulta sa kamatayon sang isa, ang isara sa hospital.
Yari ang kaundan sa report ni Action Percival Villamor. Sa detalye sining balita, Action Pers. Action Rex, mga alas 10 sa nga kagabi, Abril 8, 2021, isa ka vehicular accident nga nag-transpire dito sa Maya National Road, Montilla, Barangay 6, Isabela, Negros Occidental. Ang biktima dire, Action Rex, kilala ini sa kay Mark Hill Hilado i Gayumali. Ka 20 anyos ang edad, isa ka driver ini, kagapod man ang iyang backrider nga ginkilala sa kay Raylin Hilado Ismail, 18 anyos, kag ini siya pumuluyo sa Hacienda Victoria, Barangay Kamang-Kamang, Isabela, Negros Occidental. Ini siya, Action Rex, ang pag-investigar sang aton kapulisan sang Banwa sang Isabela, samtang ini nga nagatravel o kung nagadalagan ang isa ka motor halin sa direksyon sang east to west direction, ini siya naga-lost control, Action Rex, no? Mga alas 10:17 kagabi. Kag hinali lang nagdiretso dito iyaya sa sulod sang nga simbahan sang Katoliko, Action Rex, kag nabunggo ini sa may apertahan nga nasira sang mga simbahan. Kag dito sa sulod nagtumba ini ang single nga motor, kag ang driver sini sa masubo nga kahimtangan ginbawian sang hulam nga kabuhi, Action Rex. Gindala sa Isabela District Hospital, kag gindeklarar sang aton attending physician nga dead on arrival, Action Rex. Kag ang iya nga backrider gindalaman dito sa District Hospital, kag ginabulong kay may mga damage ini siya, may mga injury, so gaptadayon ang pagbulong sa amo nga backrider. Pero ini ang driver sa single nga motor dead on arrival dito mismo sa area nga sa diin na aksidente nga nabungguan ang nga simbahan sang Katoliko, Action Rex. Amoy ni ang nakuha naton nga balita gikan diri sa compound sang Isabela PNP, ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Percival Villamor sa mga kaaksyon ta. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, ang Evergreen Herbal Capsule. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special. Sige, dali ginang mga kaaksyon, matagtanay pilang ka mga commercial. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad, pasensya gid sa way ta malabutan sa sining aton sining nga pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig, no? Pabosan to niya.
Promise. Sa mga ka-aksyon ta dira, nagagdala kita sa masunod nga programa ang This Is My Life o pod ka-aksyon ang defensor. Sa ngalan ni Aksyon Well Masugaton, ako ang inyo si ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,